Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippines Standard Time, 48 minutos, nakaligis attack ng alas 9. Silawat tama yung gabi naman Bacolod kag Pilipinas sa kando malaputan sang signal sang DYZ Aksyon Radio Bacolod. Welcome sa isa naman kay Dison sang inyo palatunturan. Lunes Tubtob, Sabado las 9:30, Tubtob alas 11 sang gabi. ANP Action at Patrol diri lamang sa DYEZ. Action Radio Bacolod 684 sa Lilisuan. Sa inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Ika-4 nga adlaw sa nga bagong tuig. Inyara 4, 2022 nakita. Tatlo ka adlaw na ang naggalipas ang sumunod ang tuig 2022. Basta Martes nga pagpangalagan inyo ka-aksyon diri sa atubang sang mikropono kag sa kahanginan. Aksyon na Marlon Herobaya tubtob sa attack ng alas 11 until 11 p.m. Sa aton nga mga nag-monitor na sa live stream sa YouTube Live. Sa mga nag-tener kag nagatrabaho, nag-istar na sa ibang nga nasyon, sa ibang nga pungsod. Merong pagtutok sa ilas na nga palamatinan, ari sa gihapon diri. Sa istasyonan nga ilas na ginakakunyagan. Aksyon Radio Bacolod, kamusta kamotaran? Kamusta ba lang inyo sa nga tiyempo, kamustang tinion ninyo dira? Martes nga papagalaga sa rasilin dira para tuntunan. Action at Patrol, hindi lamang serbi matakag dalunggan sa kabihon, kundi serbi man nga tiil kag botkon. Sang kagabihon, man ko lang kompleto mo. Hindi lang matakag dalunggan, kundi serbi man matakag botkon. Mata botkon. Botkon kag tiil sa kagabihon. Man ini nga pala tunturan magasikad kag magatindak sa nga mga nagapanguna nga mga balita. Maserbi man bilang botkon sa kabihon. Tangod magatapungol sa mga isyu nga nagapekto sa aton tanan.
Sa panggobyerno kay sa kaboy isang tagsa-tagsa. Karang nga sahi sa nga balita basta may kamaturan lang. Wala ka nang hahanapin pa. Dito lamang yan mapapakinggan. Sa DYEZ Action Radio Bacolod. Gani halin na kayo. Magbalitaan na tayo. Nawara lang tas Metro Manila ba? Sa mga nagpulapahuway na, hilay na bago tapos sa panyapon. Ang parabatin ang nakatutok na dari sa Action Radio Bacolod, welcome. Ang siyempo naton, medyo mayad-mayad, no? Balan kayo na sang agano, sang auto, sang hapon, sang kasisidmon. Tubtob subong nga kakabihon. Amo nga bayong at siyempo nga nami lagaw-lagaw sa mga tourist destination, sa mga maayo na lagawan nga mga lugar. Pero dapat inyo permi dumdumon nga dari sa may Bacolod mga ka-action. Naragapon sa nga implementasyon ha ang curfew hours nga nag-umpisa alas 11 ang takna sa nga gabi tubtob alas 4 sa kagahon. Alert level 2 gihapon kita dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabay pa nga ining alerto mga pabilin labang sa alert number 2. Kung mailisan gid man, kabay pa nga mangin alert level 1 kag kabay nga madula na ang alert level. Hindi pareho dito sa may National Capital Region o NCR. Nga may mga lugar naman to mga ka-aksyon. Ngin pa idalom naman sa ginatuwag nga granular lockdown. Dito sa may Metro Manila. May araman gindugang daw 3 probinsya sa alert level 3. Ano nagligad nga Lunes akong kahapon. Mayara ang mga lugar mga ka-aksyon, partikular sa bansang NCR sa Metro Manila. Ang ginpay dalom sa alert level 3, mas ganugta naman ang restrictions. Sa mga adlaw mga ka-aksyon, mayara gindugan ng mga 3. Pero inang balita mga ka-aksyon ha, na damo-damo ginbutang nga mga lugar di na matuod. Ang Department of Health ako na DOH nagklaro mga ka-aksyon nga peke inang balita ha. Andare sa Pilipinas, damo nga mga Pinoy kag Pinay na mahilig sa mga fake news. Dutay lang ya ang mga probinsya. Agin pa idalom sa alert level 3. Tagod man sang golpiada nga pagdamo liwat sang kaso sang COVID-19. Pero ina mga ka-aksyon ang makita nyo da nga nakapost kasos kadamo-damo nga mga lugar. Kaya niya sang kamaturan nagliligad pag katuig na in-repost lang nila mga ka-aksyon. So medyo halong-halong kita. Natapos-tapos na ang sinadyang hinugyawag sinaot. Ang kinanta kag pag sinumbali sang pila ka mga ka-aksyon naton. Ang ininom plus mayara pahubog pa sang kalabanan. Angot sa pagkasaulog sang Pasko kag bagtuig. Ang sitwasyon sa mga malls kag establishmento komersal pati mga merkado publiko nagama't-amat naman balik sa normal ho. Ang pagdagsa sa mga tao kag bumalakal nakaganhagan naman. Pero ano bala ang adlaw? Ano bala ang adlaw nga ginabantayan sang kalabanan sa karon? Wala liwan ko ni ang ginatuwag nga Three Kings ti sa aton pa 3 hari. Gina sa ulog gina sa kadapit sa size nga bulan sang Enero. Pero mayara naman nagasiling ang Three Kings ko niya first Sunday sang bulan sang Enero. Hindi ko first Sunday kundi lumabay na pizza 2. Galing kay ang kalabanan to mga kakson sang pizza 2 unang Domingo sang Enero ay nagapalahaway to mga tao. Why to sa pinsar nila nga Three Kings ya. Ang napatihan nagyapon mga kakson. Amo ni ang pizza size. January 6. Enero size. Amo ni sa nasalinta na ginabantayan naman ni. Ang Three Kings ginasaulog ka na pizza size sa bulan sa Enero. Nga amo ang traditional nga pizza. Para sa ginatuwag nga Feast of the
Epiphany. Mas bantog sa tawag nga Feast of the Three Kings. Amo ning adlaw nga nagamarka sa pagtapos ang long Philippine Christmas season. Parang at least sa simple lang nga pag-intindi naton tanan, ang Three Kings sa Enero 6, amo ina sa mga kaaksyon ang adlaw nga sa din tapos na ang malawig nga Philippine Christmas season. Ang iban nga mga kaaksyon naton, labi na ang mayara sa nabilin pa ba nga pundo, nabilin pa nga galastuhon. Ang iban nga may ara sang nagkalabilin pa nga lulutoon, naghahanda na sila gihapon. Pero sa mga wara-wara na gid, yan ang hubas-hubas bla, naubsan gid ang wallet ka ga bulsa, kung koton wala na unod, kung busi-sion ang unod papel na lamang, hindi gani calling cards, at kung kaysa listahan pa sa utang ang makitaan. Ang matabo na ti pahuwaye, panimoko na lang ang obrahon. Ang Three Kings magkakson ako Enero 6, amo man ang traditional date nga ang mga ginpang sabit nyo na bala, ginpakabit nyo, ginpatindog, ginpatapik, nga mga Christmas decorations, Christmas lights, dapat kakason nyo na nagli. Sasay sa muna sa pero may ara, iban mga aksyon nga ginapa nabutan pa ya Pebrero kon Marso. May ara gani, nga kakalipat niya kakas. Nalabutan naman sang bulan sang Desyembre, way nakakas-kakas. May Three Kings man akong wala. Ay importante subong sa aton tanan nga sa magsulod sang bagong tuig. Way ka nasang kontra. Solbar ng tanan nga problema mo. May kwarta ka kag may mapagsika nga panglawason. Everything is under control na diyan mo. Ma-enjoy ka na. Mapa-yahoo ka pa. Yahoo! Nan. Alas 9:50 en Wavi Action Radio Philippine Standard Time. Ang aksyon na unit correspondent sa Conde Reporters naton dugay-dugay magaplastar sa ila sa mga balita sa Northern Negros sa nakalain-lain nga mga distrito mga kaaksyon aton dugay-dugay hibalon. Sa lokal nga pagbombardiyo sa mga balita mga kaaksyon pagpabakuna kontra COVID-19. Hindi lang sa mga ultimo nga taong nagapaindi nga wiper ang ulo, kundi pati naman sa mga katapos ang otoridad, may ara man. Sa sunod sa nga kadis mga kaaksyon ho, may panibag-o. May panibag-ong order, executive order. Agin pagwa amo na ni daw ang ginahambal ta nagligad pa nga mga binulan kung ano ka-importante ang pagpabakuna kontra COVID-19. Ginaamat-amat na subong sa ato sa gobyerno. Obligar kaginahimo mandatory na ang vaccination sa COVID-19 vaccines. Rin na matabat na yun na paghulata pa nga mamayad pa kamo subong ang pababakuna sa gobyerno. Libre pa niya makaaksyon. Kag damo pa subong supply sa bakuna nga nagainabot. Ay ban gani ginatugutan na lang, ginapasugtan na lang nga makapili sila sang brand sa bakuna mo. Hulaton nyo pa sa sunod sang pila ka bulan o kung base sinimana na lang gani nga base kung di ka mo kapili na sa bakuna ang base kung obligahon na gid ka mo at ka mo pang mababayad adula ng free ang ginatawag ni ang balita angos ni makaaksyon pati na nakatapo sa otoridad hindi ba di makaluwas sa ginatawag nga pagbakuna kontra COVID-19 partikular sa bayan sang Philippine National Police o PNP. Diri sa Negros Occidental, mayara kita sang Negros Occidental Provincial Police Office. NOC PPO. Mayara sa ginatawag nga no job policy.
Parehas, no? No job policy. Pero ang una nga job, JAB, ba't silingon, bakuna na. Ay kadua nga job, GOB, obra. No job policy. Ala, ipatuban. Ang bonsulingon sa ligay nun, maka-aksyon kung wala ka makapabakuna. Hindi ka man pwede maka-duty o kung maka-obra. Pulisay ni nga ipatuman, so God, Webes, Enero 6. Hala, sis Bumba, gini. Sino mabala nga pulis ang wala makapabakuna sa COVID-19 vaccines? No job policy. Mando, galainis ang PNP General Headquarters, gano? Alin subo-subo ka ng ting pinakamataas nga leader subong sang Philippine National Police. Si General Carlos, tapikan man COVID-19. No, payo-ayo subong si PNP Chief Carlos. Wala man makaluwas sa COVID-19. Ang report maka-aksyon nga ang mga pulis sa NOC PPO wala gyapon makapabakuna kag karkoloko sa ibang mga police station na mo maning ipatuman. Kali kay iban may rason kay may ara sila sang comorbidities. Kinagalang alang mabala kay base kon nakulbaan mas lubla. O sila nga maginabatsag kanya mga masakit o balatian. Mayara man nga nagabusong kag ang mga ginatawag nga lactating mothers. Ati may mga rasunes man sila. Kung mag-report gid man pang wala pa makapabakuna, dapat presentar sang negative RT-PCR test nga resulta. Pamo man sa iban nga mga LGUs, mo maning nagligad pa nga mga binulan gid patuman mo maning pulisa. Masubo-subo diri mga ka-aksyon. Kaya kinala mo yung magpresentar sang negative RT-PCR test result sa kada 14 dias, sa kada 2 semana, paswab ka. Kasi magdugang dala ko buhos ang ilong na mga paswab na. Kaya medyo masakit sa bulsa, kayang swab test, kamoy ang magasto. Mumanang pulisa sa iban, sang pila lang ya sa kamang LGUs. Adre sa Negros Occidental, di man tanan. Pero siling ko mo na bala, amat-amat din daw. Ginaamat-amat no, so ang mandatory COVID-19 vaccination. So, plus, sa mga police day, dapat man magpasa sang written explanation kung nga hindi sila magpabakuna, kung nga hindi gid sila magpa-swab test. Ang hindi magpamati, iti simple lang dangatan. Sa di base kung kasuhan sila administratibo, kanugon sa pagkapulis mo. Sa mga wala pa dara magkapabakuna, san o ka pa? Kung hindi subong, san o? Kag kung hindi gid, nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alas 10:04 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Sa may San Carlos City, mga ka-aksyon. Sunod sa San Carlos, may ara na naman. Ang operasyon nga ginkasang ato sa mga kapulisan ho. May mga alas 6:30 ang takta sa mga lamang gabi. Ano naman ini? By bus operation naman ho. Huwag kontat ang sabu, no? Pinakbilog ng kaladakpan eh. Balonta ng gadugaya. 4 bilog ng kaladakpan eh, ho. Hala, singhot, hala, suyop. Ang shabu. Aling kayo mo ni bilang ang gataas kilay tagalungo ato sa ding ulo kay ang pila ka mga nagakadakpan man sa bypass operations. Hindi man madugayan, nagwa man gyapon sa ospital, pagwa sa ospital, gwa man gyapon sa prisuhan, pagwa sa prisuhan, amo mangyapon, baligya mangyapon sang shabu. Amo na ang pinakabarason siguro eh. Amo na ang rason kon nga ang way nagauntat-untat, no, bilang binalagyanay sa shabu ni. Tapos ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte, bantayin nyo, bla. Kung magbagong Presidente, bantayin nyo. Subong nagangirit na rin pila ka mga drug lord nga way madakpan mo, sa listahan, bla. Na ponderosog, ngirit na goros ka ni. Kaya, way nas Duterte, Ato naman balik naman ta.
6 minutos nagaligas sa tak ng alas sa Jazz Action Radio Philippines Standard Time sa Ningabahin. Baron tayo na pulsuhan ta ang pila ka mga lugar sa sunod sa Bacolod sa digid ng mga tanion. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Observation report with action na Jan Diaz. Action Jan, mayad yung kami, please come Wala nagulan akon mga subong adlaw. Good. Ay, dumayo ni nga marita kay kanami isa naton nga kanangitan matulotinaw. Subong nga gabi, galing kayo. Kibot ko Black Salvador kadasig lang no. Ang gabaligya din prutas may plaza. Way na sila. Oy. Ang sa Gonzaga, gapon palang galiya gin nagkalin gin sila no. Pagkatapos kituguro sa bagong tuig. Amala na himos ta. Ito ay naman di bakal. Nagalay na sila sa Gonzaga, pero ang gabaligya ay bayo at ikay ngagaw pa ni. Hasta pa ni usually itong mga 3 kings pa ni lasta eh. Ari pa ni Slackson Mark kung magpili-pili ka sa mga baligya nga bayo doon sa plaza, arak gyapon, no? Available gyapon, pwede ka gid gyapon, kalibot-libot. Pero na sunaran mo Action Mark, puting tugnaw. Yan eh. Grabe nga tugnaw. Kamis pa to, ay na kami ka aircon kisa, kay purti gid Action Mark ka tugnawang, sulod sa lakyan ka, tugnaw na kadaan. Pagwa mo pag iba, harap pag gid. Kung kagaho, alam mo ni oras, sugod na ni. Kay naga pa niya, phone ko to sa may 19th Street. Tapos ka pong ko kami, aporting hangin mo. Doon ay man kapag-busbos, kaya nga doon ginabayo, dito ng hangin. Pero tugnaw kita nga dapya ng hangin, Action Mar. Bisan top-top sa rin nga mata niyo, katugnaw git. Kabudlay, gwa ka lang ang abe sa balay ni mo. May ligwa lang yan ang hangin, yung gasulod ya, dakya, git panit mo. Magkagawon, Action Mar, lala, pag ina sitwasyon, pero pwede katugnaw. Grabe sa mga panahon, no? Ang buto ng tabo, man. Doon na ulihi sa yan, no? Sa Pasko, o sa bagong tuig, Action Mar, usually mo gin man ang panahon. Wala mo sinamin adlaw, pero nanliligal, sinidri, mabatsagan kinato, nang bako doon mabalik kami sa Pasko, ho? Pwede sa karong maisol pa, Disyembre, balik ay. Kung Disyembre, doon malipayon, kinatanan mo, no? Pwede. Napabalik gani. Napabalik nila gani ang filings ng COC. Pasko pa. Ay, kalain. Ay, ano na nila, abusar. Abusar na yung mga balik-balik mo pa. Di o siya rabilahin ko dabla. Ang ibanda na kagasto na vlog ko, balik-balik pa mo. Lapit na lang pila na lang kabulan nga daan, may inay na. Susa. Gasigay lang ni. Nagtapak na Enero, doon Pebrero na. So, na kami yung period, yung tiyog din sila. Basta, wala na lockdown, ibang yung lugar. Kaya nalibig pang lockdown Manilaw. Para wala kampanya dito. At it is last siya gini. Batay-batayan ka, no? Kay Tiara Madan, si Omicron. Si Omicron, nagaranda di man. Dapat talong-along kita sa totalan ng mga ka-aksyon. Hindi kita magmasayang-sayang kaya kabudlay nga daan sumong sa aton nga palibot aksyon Mara. Libot ka dre sa may NGC. Sa NGC, damo gapon may nagalagaw. May black NGC bukas gapon niya. No, ang bala sa iban diri, nabagong tuwig na. Dirawon diri gapon di. Tiyaris ka gapon kinagalagaw diri Action Mar, no? Kung maglibot ka naman, gina pang spot na mo ng area nga mga basura, wala pa na pang hakot. Just so within Metro Bacolod, like there is area downtown, Lacson, kay na kita na mo ng mga garbage collector, kung puro bugtaw mo na maway isla guro, kita natamaan kita sa nung Domingo natamaan kita sa Lacson sa Domingo, sa Action Radio, kiti, tuod din man ito ka sitwasyon Yang basura wala din na pangakot. At least na-remind sila pagka-Lunes. Dito-dito sa mga adlaw, sige pa ila din nga lambiyong. Pero for sure, may mga areas, pinag-iapon, wala na akot ang basura. Pwede nyo rin kami pabalon, la. Sa Action Radio, kung di naman lugar nga wala na akot basura. Kaya para tawgot, take talupangod sa taga-IPM, Diba, responsibilidad, di ba na nila yakuton ng basura Action Marlon, no? Wala makita, ha? Why ko nung nila makita? Duwala mo nakabutang? Tawag ka? Why nila nakita ko may silang libot? Kung di galaya pag report sila sa Action Radio, why gandi niya magkuha tong nagtinumpok ng mabasura to? Ito Atong sa barangay 3 na magtimbang nga bahin, dalan, puro basura. Oo. Action Radio, may kitang giyos. Mayo man nga natawag ilaig tanupangod. Paratis ka balo ba sila, no? Nga mahilmoson ka niyo, ang basura mo, tinuan na ni. Ikaw yung areas na sila, pwede nyo kita may, i-message nyo lang kami sa mga Facebook page para mabuligan ka mo namon. Kaya kabalo ka, kisa hindi ka man yung matatapan kay PM, pwede nyo kita i-remind, no?
i-remind lang sila kung ano ang dapat ilobrahon. Di lang makadto nga mga lugar para mabulig-buligan si Lacson Mar, no? Kung di nila matatapan, nga ginrinyo, panaslaman. Amo pa gina, no? Ay. Isa pa nakadako ko tanon. At sa extended sila eh. Oo. Do April pa last ta. Gani man, ngita ka mo sang iban nga makatatap. Okay, doon nag-expire na Action Marla kontrata. Doon gin-extend pa gina sila pa sa April. Wala ka di ba na how? Amo na pamangkot, dra. Kaya sa bidding kung sino ang nag-apply bla bidding bla. Pati sa lamas bilogaw. Gani man. Anong guro, mangkot pa lang ha. Ati total, ano importante, diya, ang iya nga serbisyo sakto gid. Hindi ba matakaan ang tao nga sus na ano man nga sura na di makot man mo lagi nang ginaayo sinyo dra. Gani man. Kung mayo ang service ni Lacson diyan, bisan lawadlaw. Lawadlaw dayawon to sila daw kung mayo ang serbisyo nila. Oo, so muna may pakanta na sila eh. Oo, lambada dula na gani. Lambada, subong. Nabalda. Nabalda na? Hindi na lambada, nabalda lang yun. Nabalda na? Oo. Kaya naman dapat kayo lang kayo para kung muno nga maayo, namin yun lang din serbisyo. Kaya kabalogin mo kami ang garbage collector, hindi kinakapoy mana. Pero kung enough man, enough man ang ginabayad sa ila, do sa presente mana, kaya kapangita mo sa presente ng serbisyong publiko, ilabi na kabalog at alang kalbalan nga ginabayaran, yung Lacson Marlo, no? Dumambabi iban nga ginauna, ginila mga main street, itsaktogin man na, hindi magkarintan ng mga putuyan, akuton gitong basura, kay kabudlay man nga mag-alingasaw ang baho sa mga areas, nga wala na akot ang basura, Lacson Mar, no? Kagama ni Mao dito. Naglabay kami sa Libertad, ang Libertad, Abi Lacson Mar, ay sa dakadalang, gintuwa sa nila ng ligan, mong kay para one way lang bla, hindi ka counterflow, pabalik dito sa may yunuan na direksyon. Yung sa rin mga salakera, diri na nalit sa south going to north. Subong ang dalan, daging kuha na nila mga baral. Ang mga traffic barricade, gintang kakasa nila, dawa na daging outpost ang ng sudado ko sa mga kapulisan nga nag-standby dra. Nga patrol na lang yun sila, galibot-libot sila mga patrol sa station number 6 sa may Libertad. Kung magadugin buksan, nagidla Action Mar, balik sa normal amat-amat, ang sitwasyon nila sa Libertad, wala na sa mga baral kaliban pa. Ang ilala na ginaayo, sundo ng mga health protocol eh. Kay kabudlay, manakaroon nga yung galang na ligwad ang iban na magpinasaway pag sila ba ibalik lang kagipang sitwasyon, sila kundi budlay na gidmana. So, dala sa Libertad, maayo man ang naging desisyonan nga matamat, buksan, gid maligbahan. Kay kisa do kang sagabal, gid mablasang baral, dala nga isa lang kalinya, magyan pagwa. So, subong, at least yung buksan na ito ng linya, ang kaparking, diyog lang no, parking sa Tadlong, di mo pinagusto doon sa Libertad, yun, pang takdong kung masalakyan sila nung nga pinagusto lang ka parking. Blanca to wala sa lugar nga parking anay, talaga tugasan trapiko, na mismo sa may Libertad Public Market, Action Mardon, ha? Anyway, so mga gabi, sa ko na, maraming panahon, bugnaw lang igaling. Ang tanang may mga tritis, preparar, kaya ginagkot-kot sang tugnaw ang ilang mga tiil. Medyo tugnaw, ginabi, no? Sok-sokin damo ng mga palapton para hindi matamaan ka kurom katugnaw. Kunwari kis bukid, purti tugnaw, may kilala ka, tutulad subong sa may bukid, purti ka nung bugnaw to, ang tugnaw. Gabi to kung hangin, subong gabi, hindi na kinanglan aircon, bisan ko na sabintadong palibot o nga sulod, kiyapo sa hangin. Bisan na gamay ng hangin, makasulod, tugnaw, ginagandaan niya. Dogi na pito po ng agi, ba, Hindi para ginawa proteksyon sa gulingon para hindi matamaan ka tugnaw mga kakson, no? So far, amo ng pinakauling sitwasyon sa palibot man sa sulad sa Bacolod, subong nga gabi mga kakson. Rekta kag-live report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiling sa tutarang mga kakson sa din kaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Action John, sitwasyon sa sunod sa Bacolod. Marami na may sabong ang tiyempo. Ang traffic nagbalik man siguro hagan-hagan ay tapos naman ang holiday break.
Ang holiday ang ato sa nga paghambalan. Amo ning ginakakunyagan gid sa masami sa mga trabahante mo. Trabahantes gobyerno, pati gani sa pribado nga sektor. Ang 2022 holidays. Siyempre, may ara sang dugang-dugang sa bahin sang sweldo ko ma-duty kay. Ang Enero 1, nagaisahanon mga ka-aksyon nga holiday sa bulan sang Enero. Ang pinagdamo diri nga holidays nga nakita naton ang bulan sang Abril bulan sang Disyembre. Maamos na nag-apat din sila ka holidays. So. Sa masunod nga bulan mga ka-aksyon, bulan sang Pebrero 1, glining Chinese New Year. No? Chinese New Year, Pebrero 1. Pebrero 25, EDSA People Power Anniversary. Ang bulan sang Abril, amo man ang ginahulat naton nga trabaho bilang managwaragwag sa radyo. Kay dara man lang kami niya makapahuway gayabo, no? Dara na naga-off air. Ang kalabanan radyo. Ang TV kung kaisa naga-off air man ang mag-aksyon. Man ara na ng Semana Santa ginatuwag. Abril 9, araw ng kagitingan. Abril 14, maning Huwebes Santo. Abril 15, Biyernes Santo. Ang Sabado, diri na per mega off ang mga radyo. Black Saturday, Muning pahuway, pero sa ilan ni Akson Nelmar niyaw. Huway na sila pahuway, kaya mo man ang time. Nga pangayos lang, nga para ninlo man No? Nga pasangkad pa sang mga equipments sa technical side. Ang bulan sang Mayo 1, Labor Day. Independence Day naman ang June 12. Ang August 21, Ninoy Aquino Day. Ang August 29, National Heroes Day. Ang November 1, All Saints Day. November 2, All Souls Day. Ang November 30, Bonifacio Day. Kaadlawan ni Andres Bonifacio na. Birthday ni Andres Bonifacio. November or December. Dari kita sa December na ho. Ang bulan sa Marso, why gate sa holidays? Why gate holiday? Ang July, why man? Ang September, why? October, why man? Hindi sa Bacolod City, October, may ara na iya. No? Galing kamanti, hindi na makabig ng regular holiday. Special nga holiday na kay man diri lang gadis lokal. Ang December 8 mag-action Immaculate Conception of Mary. Ang 24 siyempre muna Christmas Eve, Christmas Day sa 25. Sa 30 Rizal Day morning adlaw naman nga pag ginlikidar ginpatay si Rizal. 31 last day of the year. Muna ang mga bantayan nyo mag-action nga holidays sa mga tuig 2022. 10:19. Aras 10:19 aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik mga aksyon hibalon na detalye sang mga reports. Sa ato nga mga aksyon unit reporters naka-standby na aksyon Nelson Patenio, aksyon Arlo Ticar, aksyon Roger Gotib. Kagang balik man nga report sa ato sa nga patrol. Sa aton sa nga news center mga balita na soralta nakatutok man si aksyon ang defensor. Aksyon ay patrol magabalik pagkatapos kilaman sa Las 10:20. Okay, sa ilawan tadi anayo acknowledge tayo ng gabaritor sa ato sa nga live stream. Si Toto Manjo, okay, Toto Manjo, good PM, Action Marlon, pa-shout out lang kay Manjo Biarnejo. Salamat kid. Si Dennis Richard Tibor Roma, salamat gamanitor. Vicente Encarnacion Similiano. Aksomar, good evening. Happy New Year. Happy New Year man. Kay Toto Vicente Similiano. Way na kami nakapangapi kay ginakayo ng dalan. Pero dalan pwede na kurumagyan. Basi by Sunday mga pe kami daliwat na. Di Loterio Acosta Gari. Good evening Aksyon Marlon. Salamat kid. Si Homalomina. Good evening. Liza Joy Ilon Amoroso. Good evening Aksyon Marlon. Pakigrit lang
sa ako sa nga husband nga si Geoffrey Moyane Moroso. Happy birthday. Ginatamyaw kumanda ang taga-Porok, Mabinuligon 2, Barangay Sumag, labinagid kay Tatay Sito Ilon. Mayong gabi lang sa tanan. Ana Andrea Famoso, good evening. Aksumalon. Si Ma'am Vanessa Mayo, good freezing morning. Aksumalon. Sus, negative 9 ang amon sa nga temperatura. Grabe katugnaw ba? Negative 9. Natugdaw na katama na, no? Super cold, Minnesota State, USA. Ma'am Vanessa Mayo. Thank you. Okay, nagpadala 100 star si Ma'am Vanessa. Teresita Yong, good evening, Action Marlon. Thank you. Si Martin Aliling, good evening. Rowena Siliado. Pangapon, Peter, may gabi. Peter Teresa Macadaya, Action Marlon. Monitor Pamilya, Teresa, kag Palermo Simo. Salamat, Gid. Jeff Chavez, Action Mar, good evening. Kag kay Action John Diaz, Watts lang. Kami di sa may Zone 4, Edas A, Talisay City. Rosemond Bosque Padronia, good evening. Sa Tapik, Kabangkalan. Kindly greet my Mama Marlene Padronia and Papa Pableo Padronia at Porok Gogma, Barangay Tapik, Kabangkalan City, Negros Occidental. Thank you. Okay, hambal ni Mama Vanessa, grabe Action Marlon, wala sila mahadlok magbaligya sang Shabu. Daw ginapabayaan lang. Dapat i-focus. Ay focus gid kag ubuson dakop kay toxic ina ang drugs Shabu sa mga young generation. Ang makulod lain na gidya compare sang una. Ganiman from Vanessa Mayo. Earl James Bocablo Sr. Could be magsamalong live kagid di sa Barangay Estefania, Kamingawan. Okay, salamat Earl James Bocablo Sr. Si Ma'am Yvonne Buiser, Ma'am Yvonne, good evening. Dan sharing, salamat. Sige, starbay ka muna kay mabalik ang mga reports na sa aton nga mga reporters. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Gabo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa giyapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Dati ginagamat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa Public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad last yes 38 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ring bahin mga kaaksyon na hibaloon tarang mga reports sa ato sa ring mga aksyon na unit reporters. Antes ta ibalikan ang pag-knowledge sa mga nagpadala sang dugang nila sa ring mga mensahe sa ato sa ring live stream. Unaon ta hibalo mga ka-aksyon ang reports ni Aksyon Nelson Patenyo nga nagasakop dira sa may 1st District sa Negros Occidental. Kaya sang nagkaladak pa naman tong pilak minuto, 4 o 5 sa illegal drug buy-bust operations na naman. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye sang balita Aksyon Nelson, mayang gabi sa report please kamin. Yes, Aksyon na Marlon, mayang gabi kay sa aton sininga mga tagpalamati, medyo mainit-init pa ni. Bago lang bakit ni kag ginanogid, gintimplagid sang mayo, hindi nga kagabihon. Nainay lang basi ang paso ka. Demo gani timplagid ni mayo kay parang makakuha gid sang mayo nga buylong aton sini nga San Carlos PNP sa ginimo nilang drug bust operation dira sa may syudad sang San Carlos mga alas 6 sa 28 sinigid lamang gabi Aksyon na Marlon. So natigayon kag nahimo nga nangin successful ang ila sining ginhimo nga drug bust operation sa makatapo sang kapulisan sa sinigid lamang gabi nga ginpatigayon dira sa may Phase 4 pati Village sa may Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. Ang mga suspitsado Aksyon na Marlon ang ginakilala nga kanday Clinton Caballero, 25 anyos, ang kadua si Eliser Hirsaba, 22 anyos, ang Barangay Kudkod, San Carlos City. Joel Lobredo, 18 anyos, ang Barangay Kudkod, kag Jobert Sinoy, 24 anyos, ang Barangay Kudkod. Ning si Clinton Caballero nga mo ni sang subject sang drug bust operation sang aton sining makapulisan sa may syudad sang San Carlos sa pumuluyo ini siya sang Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City. Subali kining tatlo nga si Eliser, si Joel Jobert nagbisita lang ni nagapatsisyon sa lugar ni Clinton na Caballero dira sa may Barangay Rizal sang ginapatigayon ang isa ka drug bust operation nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Rodney Sarona
kag ang subject sang ila sini drug bust amo si Clinton Caballero nga mismo siya nagbaton sang kwarta nga drug ng buy bus money nga 500 pesos siya mismo nagdaho sa aton sini nga mga asset dira sa asset sa mga kapulisan sa may syudad sang San Carlos kag di pagkabaton niya gilayon siya nga dala sa aton sini nga mga kapulisan dira mismo siya sini nga puluyan siya patigayon ang drug bust operation. So nakuha sa iya sini posisyon kag control kaupod sa iya sini nga mga kaupdanan nga 4 ka bilog nga nagakit-kit riyas diha karon sa custodial facility sa San Carlos City. Amo ang mga masunod 5 ka bilog nga plastic sachet magagmay nga ginasuspitsuhan unod ang shabu. Mayara pa sa mga drug paraphernalia nga ginagamit nila sa ila sini nga patsisyon kag iban pa nga mga gamit nga gamit nila para sa ila sini nga kalingawan. Isa ka bilog nga queen purse sa ginasudlan kanang wallet lang nga gamay nga sinsilyo mo dabla nga nabilin pa sa sang Christmas mo nang ilang ginasudlan dira. Kag ang gingamit nga 500 buy bus money kag 79 pesos nga cash proceed sa ila sini nga ginahimo dira sa Barangay Rizal sa patigayon sang operasyon sa mga kapulisan ginabulubanta nga 0.2 gramo sang suspected shabu ang ila sini nakuha kag kapin sa 1,360 ang iya sini nga market value kag isa ka plastic nga nagabugat sang 5 gramos with market value nga 600 pesos ini saya ang marijuana action Marlon. So sa karon ang aton sini nga mga ginpangdakop dira sa may sinigid lamang nga gabi sa may syudad sa San Carlos ara karon sa custodial facility sang San Carlos PNP kag nagaulat na lamang nga kini sila pasakaan sang kaso pagbayular sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2000 Action Marlon. Sa iba naton nga balita, ang kundi ka magdayaw, mamuyayaw ka, kay ari blate gaugtas kagid sang wala nagapabakuna. Ari ho kay na nagpahimo sang League of Barangay meeting diri sa may Banwa sang Calatrava. Ti ang Calatrava may 40 tanan ka mga barangay. Kag sa 40 ka mga barangay Action Marlon kabalo ka dugay na last year pa ning binaa inila ning atuig no dugay nang binakunahay. Mayara pa ya mga kapitan gali nga wala nagkapabakuna. Uy. Tapos ang ilang nga mga kagawad wala man nabakunahan. Agoy. Di mo na bla. Di ang duwa ka mga barangay diri sa Banwa sang Calatrava. Nga nabilin nga mga opisyalis nga wala na bakunahan nga sige inganyo ang LGU dire kag ang Rural Health Center sa Calatrava nga magpabakuna muning barangay Cambayubo kag ang kapitan nila nga Dominador Hubahib wala gali na bakunahan. Kag dira sa may barangay Mahilom ang ila kapitan nga si Joy de la Serna. So duwag yun kakapitan kay na medyo distansya sila sa iba nila nga mga kapdanan nga mga kapitan gina sa session hall nila sa ginamitingan nila kay wala gali sila yan na bakunahan. So ambal ni Mayor kay na Marilyn Era diri sa Banwa sang Calatrava o kamo nga mga barangay official ginmentioning duwa jud kay na kay ara mga DILG kamo nga duwa nga wala nakapabakuna, hindi kamo maghimo sang sesyon sa inyo nga barangay, hindi kamo magsulod sa barangay, mintras nga hindi kamo mabakunahan. Kung magpa-sesyon kamo, dapat may antigen test kamo nga negative ang resulta. So muna, sa siling nila, ti Boss Mayor, mapabakuna kami, ti Boss Merkules,
di magdinaguso na po na sila dito po siya mga barangay official dito sa sa evacuation center. Kay dito ang amon sini nga ang venue sang vaccination diri sa may Banwasang Calatrava. So siling nila ti promise buwas mapabakuna na kuno sila Action Marlon ining duwa ka mga barangay kapitan upod sang ila sini iban nga mga barangay kagawad, 90% sa ila barangay kagawad ang wala pa iyan na bakunahan. So muni karon bantayan ta ni boss kung nibla sila magpabakuna dira sa nag-ongoing vaccination diri sa may Banwasang Calatrava kati boss may ara sang bakuna kaga aton lang paibalo sa aton sini nga mga kauturan nga gusto magpabakuna boss may ara kaga sa Webes wala kamo bakuna, balik kamo sa Friday, Biyernes, marisom ang pagbakuna diri sa may Calatrava 1 Central School na ang binyo. So buwas ang binyo dira pa sa may Calatrava Evacuation Center. Sa Friday, Webes wala, sa Friday, Calatrava 1 Central School ang venue sang vaccination Action Marlon. So, muna ang pila naton ka mga madulong kag impormasyon nga mga balita gikan diri sa may Banwasang Calatrava. Salamat lang gali sa kay Police Lieutenant Roger Pama nga nagatag sa aton sang mga impormasyon dira sa may syudad sang San Carlos Labinagid sa karon nga gabi nga drug bust operation dira sa may syudad sang San Carlos. Gikan dire sa Banwasang Calatrava naga-report aksyon Nelson Pateño, mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labutong ka sa amo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. 48 minutos nagahaligas at attack ng alas sa GS Action Radio Philippine Standard Time. Silawan tayo sige na detalye naman sa report. Report naman ni Action Roger Gotib sa 2nd District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi sa report please Kevin. Yes, Action Marlon, sa aton sini nga mga ka-action, may gabi kag sa syudad sa Action Marlon, medyo puno ang mga parking area tagsa ka mga talatapan sa gobyerno bagon kay full blast na kag full operating capacity ang mga empleyado sa gobyerno matapos si Bobraog ni Mayor Maling Isilante sa memorandum order na kinahanglan tanan mag-report na kag magtrabaho on site. Ate ina ang saka mando sinigilan tao man niya kinanglanon bisubungang pwersa sang mga empleyado sa gobyerno labi na gid karon nga sigawan gaman sang mga business permit kag license sa mga negosyo. So kining tuig na nagsulod na tuig 2022 sa Action Marlon. Sa pila ka mga balita report sa pulis sa bayan sa syudad sa Escalante, maging dakop dito nga isa ka persona may kaso siya dito sa Luzon, pero ari sa din na panako sa bayan syudad sang Escalante, kag taga-Escalante man siya, kaso reclusive bodies resulting to damage of properties. Sa mga alas 10 sa 14, takna, sige lang mga aga, pizza 4 kita karon dira sa bayan sa Purok Mami na tudon sa ukon Mami matudanon la barang na balintawak sa syudad ng Escalante ginakop si Jerry Guanston E. Ramos 41 de años ginada. Ini siya ang residente sa amuman nga Purok kag barangay sa syudad ng Escalante. Ini ang ginakop by virtue of warrant of arrest. Pero sa report, alam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Helgen Dispi, ang hetes ang Escalante City Pentoy, pamunuan ni Police Captain Ryan Villasario ang pag-serve sa warrant of arrest. Kaya na, dira sa among lugar, kag nagresulta sa pagkanakop kining suspect. Ang warrant of arrest niya may criminal case number 19-21238 sa na-mention na ton nga kaso. Ini siya ang permahan ng Honorable Judge Amy S. Arago, ang presiding judge ang MTC Branch 119
sa Navotas City sa Natural Capital Region na nakapit sa Pebrero 27, 2020. Kag ang iya sininga piyansa, gamay mo lang si Marlon, 5,000 pesos para sa iya sininga temporaryo nga kahilwayan. Ito na sa report na process yan nga magpiyansa ng pangangkaso dito pa ini sa may Navotas City. Pero siya, disinado sa bahay isang Escalante City Pensi, bangon sa sini nga kaso Action Marlon. Medyo matulutaway mo palibot sa ato diri nga area of responsibility. Apa nga ito silbado nga report aton nga mga ka-action bisa din ka sa pinasabuton ka sa amon balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action. Action Roger Good report sa Bacolod Action! Radio! Aksyon! Mike Patrol! Field Report! Las 10:52. Pagasundan sa ganyan sang report naman ni Action Arlo Ticar. Aksyon! Mike Patrol! Field Reports! Action Arlo sa detalye sang report, please come in. Action Marlon, nahaya na sa karon sa ila sini nga puluyan ang isa ka ang nga ginpuga kag ginpokpok ang iya sini nga ulo tob-tob mapatay nga ang suspitsado nga taghimo amo ang iya sini nga kaugalingon nga anak nga konsadin sa matandaan nga ang biktima sa nasambit nga krimen amo si Romulo Espinido Icantere, 76 anyos ang edad, isa kabalo, kag tumuluyo sang Sitio Bukbok, Barangay Concepcion, Siyudad sang Talisay. Ang iya sini nga anak nga amo ang suspitsado Action Marlon, ang ginkilala naman sa kay Julius Espinido, 33 anyos ang edad, isa ka soltero nga sa karon na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Suno sa pagpangusisa sang mga kapulisan Action Marlon nga ang suspitsado posible din sakaan sang hangin ang iya sini nga ulo bangod sang damlag pa bag-o natabo ang nasambit nga krimen. Ang nasambit nga suspitsado Action Marlon ang nagreklamo ini sa iya nga amay nga nagalain ang iya sini nga pamatsyag apang sang gitunguhaan na sa iya sini nga amay nga bulungon ang nasambit nga suspitsado. Wala na ini Action Marlon resulta nga sang mga takna alas 12:21 sang kagahon ang nasambit nga suspitsado Action Marlon ang nakakomiter sang nasambit iya nga krimen. Gintunghuan pa nga madalas ang himata o kung mga himata sang nasambit nga biktima sa Talisay City Health Center, ang nasambit nga biktima apang gin-pronounce ini nga dead on arrival sa nasambit nga bulungan. Report nga gikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Mike Patrol! Field Reports! 54 minutos nakaligas sa attack ng alas 10. Earl James Vocablo Sr. Good PM live sa Barangay Estefania. Oh, thank you, Jocelyn Song Comedia. Mayang gabi. Pare sa Mayo, kinatamyaya si niya Mrs. Alvarez of Tangob si Jenky Dialagdona sa Nuwala Mar Milay Oligo sa MM Cafe of Tangob. Salamat gid. Lily King of Germany, si Evan Boyser, kumparing Pudding Jonathan. Alex Montesa, thank you. Salamat gid. God bless. Salin kay Vanessa Mayo. Balik naman nga report sa Patrol with Action John Diaz. Aksyon! Mike Patrol! Field Reports! Action John, sa balik ka report, please kabin. Action man naghanda ng Bacolod City Mobile Force Company sa pagpadigayon sa election period kagan boundary sa bungsod Pilipinas. Sa rason kun nga subong adlaw Action man nagpatigay na silang sang preparasyon kag pag-scanning o kanabi pagpamilyar sa mga dalanon Action Madre mismo sa syudad. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang commander ng BCMFC, ang mga dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod doon ganila nga may mga areas dre nga kung sariin magakandak sila sa checkpoint. Ang tinutuyo nila Direction Mar, mabili ng karinong katawhayan sa palibot sa syudad. Patag man rin ni Pico nga ginagamit nila ang tanan ng mga personnel
sang Bacolod City Mobile Force Company kalakit na ang Special Weapon and Tactics. Ang rason sa likod sini kay gina-rotate nila Action Mar ang mga personnel nga sobrang isa kagatos. Ginapawutsag pa rin ni Pico nga lauman sa publiko nga sa mga dalanon at gid nila ang katapo sang BCMFC kag sang SWAT ilabi na sumugod sa Enero 9 kag sa pinapigil ka pagpatuman sa may stricto nga mga protocols Action Mar, no? Sa ibang pa nga mga balita, ginapamtang o nagapungkuran bilang bagong hepe ng Station Number 3 si Police Captain Almerin Vargas. Si Vargas na nagbulos kay Police Major Richard Parito nga karon na-assign bilang Station Commander sa Station Number 10 dito sa area sa Barangay Handumanan. Si Parito naman na nagbulos kay Police Lieutenant Dax Santillan nga karon ginasaylo sa area sang Bacolod City Mobile Force Company bilang Deputy Commander ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Padumduman na si Santillan antisong dito ginsaylo sa backup 10 inisang sagto Deputy Station Commander sa Station Number 6 o gali kinag-swapping na sila nga duwa ni Police Lieutenant Andy Ofalia. Si Police Lieutenant Andy Ofalia ang ginastain sa karon bilang Deputy Station Commander sa Station Number 6 Action Arlon. Balik lagi kan sa baton, pag-ibot sa Bacolod Action John Diaz, nga nagasiring sa tuturan ng maka-aksyon sa rin kinang ibahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Kay Lida Yamagisi watching from Tokyo now. Thank you. Inday Danjel watching sa Barangay 34. Please pa-shout out ko sa kay Father Gamarcha, Father Gamala, and Father Mediodia. Di Danger na Happy New Year Action Mar. Wala ka sa New Year Eve how? Nag-live ako Inday Di Danger na. No? Milay Loligo, thank you. Salamat kid. Julie Lavado, good evening. Action Radio, God bless. Alas 10:58 na. Action Night Patrol, Martes nga pagpakalakad, magatakop naman temporaryo. Magabalik ni boss. Alas 9:30, tubdo alas 11 sang gabi. Sa aton siya nga mga ka-aksyon nga nag-upod, pakigbahin. Sa ato sa nga pagpangalagad, katuwang ta ato sa nga mga aksyon unit reporters, News Center Action and Defensor, ato sa nga mga patrol reporters, Action Arlo Ticar, Action Nelson Patenyo, Action Roger Gotib. Sa patrol Action John Diaz with Action Ninyo Bugina or Nixon Tahob. Sa Technical Control Action Nelmar Madera with IT Expert Action Elway Dutelios. Ako naman Action Marlon Herovaya. Sa kalan sang regulang anchorman Action Eric Magbano. Nagabilin sang good night, good night, good night. Mga ka-aksyon sa din kaban sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Titik sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.